Actual Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Mupot sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Biyernes, pitsa 4 na bulan sang Pebrero, tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyo nga aton talakayon karon nga aga. Bao, ang sesyon kahapon sa Senado daw nagsugod sa pag tinulukay kag palamang kutanon. Sino ang ginatumod ni Anay Commissioner Rowena Guanzon. Ano ini? Senate report. Kose, layabol sa Malampaya deal. Alaka, dugsing kita. Kundi sa luto subong kung magdaog ka, instant millionaire ka. May planos lang nga bago. Hindi ka lang mangin milyonaryo, mangin bilyonaryo ka pa. Aber, talakayon kag dugsingon ta ini karon nga aga. Ini mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3. Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Dugsing ta makadali. Ang luto, kung magdaog ka, galambot matag 120 milyones, pwerte na daw kalalaw, kalapad, 3 kakalalaw ang swerte mo kung makadaog ka sa luto. Bangod sa kadamo nga kombinasyon. Kung magdaog ka, pwerte nga swerte. Instant millionaire. Hindi pa kumporme siya ang PCSO. Luyag ya nga mangin bilyonaryo ka mo. Ina ako nagataya ka. Win a billion. Porte, no? Bag-o naman nga styling sang Lotto Games. Ano ini siya? Ang manami, siling sang PCSO, pwede ka makadaog 3 ka bisis tagsa kasimana. Bago matuod ni tagsa kasimana, may mangin bilyonaryo, ay, daw makakulul ba, no? Base si Aksyon Elre ining mangin bilyonaryo. Amak mo, win a billion na puwerte. Pero, mind you, sa mga tumalaya, ang minimum nga taya, 1 kagatos. Isa kagatos, sa daog ka bilyon, hindi ka? O, ano pagid ang style nga bago? Ikadua, kung mag-birthday ka, may tsansa ka nga magdaog. Sa birthday, panalo, digit game, may tsansa kang magdaog. Kung di tayo ako sa birthday mo, isulat mong imong birthday, abin ni aksyon, hindi ispulgar, may tsansa kaya nga magdaog. Porte, no? Amo niya ang bago nga styling sang Lotto Games. Ulakton tayo ni. Diri kita mataya, base ikon mangin instant bilyonaryo kamo. Ang amo niya lawag lang numero. Kung mag-bilyon ka na, basi makahapit ka di, pamahaw lang ang amon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46. Balikan ta kamo pagkatapos ini.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tumakami nga pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga passing para nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-saglit sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield, kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos. Tay uno, kahapon monitor ang pila naton ka mga kautura. May sesyon mo ang Senado. Samtang masugod ng sesyon, kundi si Senate President. Good day everyone! Ako balik si... Amo ni siyang mapalpag sa kanya, masugod na ang aton sesyon. Nya antes magsugod, may luyag lang ko ipamangkot sa likod na. Anong ginahuding-huding mo na? Inapamangkot niya, antes i-recognize naton si Senador Sirwin Gatchalian, luyag ko mamangkot. Ano ang ginahuding-huding mo da? Ginpamangkot niya si Majority Leader Subiri.
Sila nga gaano kada kay kitaon sa likod mong masugod na sesyon iya ga kutib-kutib pa ga hutik-hutik pa. Siling ni Subire nya balo ka ga pulo pamangkot ako sa distinguished member kay nakabati ako kag kaklaro naman nga si retired Commissioner Rowena Guanzo na ta miyembro nga senador sa Davao ang nagkuting-kuting sa komisyoner. Nyati, duwa malang ang senador gikan sa Davao. Si Bato de la Rosa kag si senador Bungo. Nyati, pamangkot ko sila galinti. Wala man sila magsabat. Nyati, amo na siling ni Senate Minority Leader Franklin Drillo, nagsugpon man siya. Nya antes nga formal buksan tang sesyon nga call to order, luyag ko man mamangkot, diin niya si Senador Bato de la Rosa. Siling ni Soto niya rin di siya, kay na nagtambong pa siya sa hearing. Nyati, kamusta? Wala man siya niya mga bukol-bukol sa Matsaguya. Ang bot na silngon niya, wala man siya Ginko Ramos. Niya daw wala man Malo ka. Inig isyo. Naglambot ni sa asawa sa senador. Diba, may kutso-kutso magli sa senado nyo. Niya, kamusta ang tsura ya? Wala man siya wala man sa mga lapag. Purti ining mga senador ko magkutso-kutso. Sos, dugay-dugay, sumulod si Bato de la Rosa. Nagsulod sa rostrum. Hipos. Wala nagahuluhambal. Porte, no? Ano ayan? Sino sa duha? Amo na pamangkot nila. Sino sa duha? Si De La Rosa o si Bongo ang ginatarget kag buot silingon ni retired Commissioner Rowena Guanzon nga nag-impluwensya sa isa ka commissioner kag naglala pa, nahulog pa sa personal. Kulo koneksyon na daw may nagakatabo nga hindi amo. Di ini pila kadlaw babuksan gini siling ni Rowena Guanzon. Sabi niya patawag ko sa panel sa Senado, ibulgar ko gid. Ya ginsugid ko na nasa sasawa ya. Anong ginsugid mo? Nya ang kwanam. Balo ka naman kung kaisa ang kutsok-kutsok nga relasyon, ti aligasyon malang na. Pero makaguba sa pamilya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55. Balikan ta kamo pagkatapos ini.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kayo ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day, everyone! Time Blas City, no. Kabos ako sa oras, isabit ko lang ni, kay pinaka-importante ini nga balita. Malupok ini sa masunod nga mga inadlaw. Kung nagdugsing ang Senado, pagpormal sang Senado sa ila sesyon umarangkada si Senador Sherwin Gatchalian. Siling niya
si Energy Secretary Alfonso Cose kag iban nga opisyal magapangatubang kriminal kag administratibo nga kaso liable sa gross neglect of duty, grave misconduct kag ang pag-railroad nila, pag-aprobal kag pagbaligya sang malampaya gas field sa hindi kwalipikado nga kompanya nga nagabutang sa pungsod sang kadelikado sang seguridad sang enerhiya. Puerte ini masadya ini nga ginapanawagan niya nga dapat mag-resign ini si Cose. Sili nga panawagan ako kay Secretary Cose kag ang iya sini mga kaupdanan nga gilayon mag-resign. Nya natabo sini niya sa pungsod Pilipinas, wala sila mag-proteksyon sang aton sini enerhiya o kon ang resources naton. Siling niya si Cose kag ang Department of Energy nga mga opisyal naglapas sa layi bangod sining karon deal nga ginbaligya nila sa 565 milyones dolyares o kon 40 bilyones sa Chevron UC Malampaya deal. Puerte ni. So, hulaton ta kung ano ang reaksyon ni Cose. Gingkuting-kuting nyo gali, nag-deal ka mo sa Malampaya, bilyones, porte ba? Hindi man gamay, bilyon malang, kag wala man kung hindi kwalipikado ang ginbaligyaan nyo, gingkuting-kuting nyo lang, nag-deal-deal lang kamo, adyos na bisto, siling ni Gatchalian, hoy, kung may huya pa kamo, resign na sa inyong pwesto. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las City 4. Mabalik ako pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi mag-train ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini Kita Morning Edition upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Kabato, mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Life Extension Vitamin